Ginatag sang opisina ni Mayor Raisa Trañas nga gintanyagan sang government service vehicle si Councilor Shin Marie Mabilog sang una. Sa interview sang Bomba Radio kay Joy Fantelaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Trañas iagin pahayag nga ang salakyan ni gintanyag sa konsehala anay naka-issue kay former City Councilor Julie Grace Baronda kag ginsalo sang iamay nga si former Councilor Nick Baronda. Sang nagpungko na si Councilor Mabilog sang nagligad nga tuig gintanyag sa iyang mga service vehicle apang wala sinigin baton bangod hindi man niya kinahanglan sa among ation. Pahayag pa ni Gorzal nga sa ila pag-check wala na islan ang property accountability receipt sang among salakyan kag nagapabilin ini nga nakapangalan kay Christine Joy Sales nga staff sang Office of the Vice Mayor. Suno pa sa tagpamaba sang alkalde bangod nga wala sang may naka-assign kay Mabilog nga government vehicle, kompleto sini nga ginabaton ang iyang representation and transportation allowance sa kontrata kada bulan nga wala sang buhin. Dugang pa ni Gorzal nga hindi man pwede makuha ang full rata kag may ara pagid sang service vehicle bangod hindi pwede nga duha kag dapat pili lang sang isa. Since nga wala sang may naka-assign nga government issued vehicle, service vehicle sa kay Councilor Mabilog, ang iya na siya nga ginatawag naton nga rata or representation and transportation allowance full niya nga ginabaton na kada bulan. Kay ang isa ka councilor or anyone, no, actually may not only councilor ang may ara kita nga nga may rata, department heads natin I think na may rata man. So kung halimbawa why kaya sang service vehicle nga assign sa imo, ang imo na nga rata full mo na nga mabaton, but kung halimbawa may ara nga gin-assign sa imo na service vehicle nga iya sang gobyerno under the law, dapat pili ka lang da it's either batunon mo ang full rata mo, busilingon wala ka sa service vehicle, or accept mo kagamiton ang government service vehicle pero half sang imo rata i-deduct. Si Joy Fantelaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Trañas.